PNP gani nahulog ang dump truck sa Banglid nga ginkamatay sang siyam ka persona. Isa kami sang ginpatigayon para sa tanan nga nagtaliwan. May report si Romeo Subaldo. Dungan nga ginmisahan ang siyam tanan ka mga patay sa gym sa Barangay Villarreal sa Bayawan City sa Negros Oriental antes dalon mapauli sang tagsa ka pamilya sa ilang mga lugar. Si Mary Ann Arsenias hindi sa gihapon makapati nga ang iya ikaduha nga anak nga si Warren ang isa sa mga napatay bangod sang pagkahulog sa ginasakyan nila nga dump truck sa Banglid sa Barangay Kalamtukan 11:00 sang aga sang kahapon. Automotive ang kurso sang iya nga anak gani sa Engineering Department sang City Agriculture Office siya naga on the job training. Sunod sa Iloy, wala sang hilig ang iya nga bata sa pagkuti sa mga salakyan pero sa pamatsyag niya gusto siya i-surprise ni nga kabalo na siya magkaayo sa mga salakyan pinaagi sa iya nga pag-OJT. Ayo ang daot nga mga salakyan. So naanagin siya na ano gid ba na learn gid ay ano sa iyang OJT. Pero wala pa na niya na mo iban. Isuya nga ma, nanabi ko nahibaluan gamay, pero iyara daga ita ko i-surprise aning bataa ba. Bag-ulang nakadulong sang krudo sang heavy equipment sa Warren kagang 8 ka mga empleyado sang City Agriculture sa katupad nga barangay sa mag-awas ang salakyan sa Banglid. Sa investigasyon sang PNP, posible nagsala ang pag-calculate sang driver sa nagakurbada nga dalan gani nag-awas sila sa kilid kag nagrekta sa kilid sang sapa. Na nasa atin pa is makaka-conclude makakapagsabi tayo based doon sa nasa atin lang is talagang na-overshoot po siya. No, na-overshoot po si at saka baka nagkaroon din ng miscalculation yung driver doon sa sasakyan na ginagamit niya. So kaya po siguro nakulog doon. Okay. So Ginakabig sang PNP nga accident-prone area ang lugar. Last year, may motor nga nabunggo sa kahoy sa higad sang highway kag may napatay nga minor de edad. Ang iya nga mga himata nagpangsunog sa mga pagkabutang sa mga napatay sa pagpati nga mahimo-mahimo sa ilang mga kalag pinaagi sini. May pamilya man sang napatay sa kahapon nga nagsindi sa kandila sa mismo lugar nga nahulugan sang truck. Sunod sa kay Mayor John Raymond Jr., plano nila nga butangan sang baral ang higad sang highway. Yeah, we will look into it. We have about 300 kilometers of barangay and city roads in the city of Bayawan. So we have to look into it on how the LGU, the city government of Bayawan, on that put barriers and also kung ano rin matulong under the national government, if you can ask also. Magluwas sa paggasto sa palubong sa mga napatay, plano man sang LGU nga paeskwelahon ang mga kabataan sang mga napatay nga mga empleyado. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.